Simulation exercise sa tion magkasunog sa mga butuhan sa mabot nga Lunes ginpatigayon sa Bacolod City. Mga manunudlo naghimo sa madiskarte agud makasalbar. Yaring report exclusive. Bit-bit ni Ma'am Pedrita Salig ang vote counting machine kagugot nga ginagwardyahan. Ang ini makatapos ng Electoral Board naman mansig diskarte agud makasalbar. Ang Bureau of Fire Protection insigi naman nga nag-abot. Dala si Kiar sang palibot, agud hindi maglapta ang kalayo. Ining sitwasyon kay inas ang aga sa Barangay Felisa kung sa din ginpatigayon ng isa ka simulation exercise tiyon magluntad ang sunog sa Lunes. Actually, ang kabuhi, gid unahon mo gid kung ano lang da nga mga gamit or things nga pwede mo nga madala, amo lang nang imo isalbaron. Si Ma'am Sharon, pasalig nga masutukan ng first aid agud matatapan ng lawas kag hindi na maghulat sa ambulansya. Dapat ready gid kay para makabalo ka kung ano una mo himuon. Tapos hindi ka magsalasala bala sir, amo gid ang importante. Ang importante gid hindi ka magsalasala. On full alert ang bombero, kapulisan, emergency response team kag border security group sa syudad. Ano sa atong mga maestra kung anong dapat nila pagahimuon, kung sinong dapat nila tawgan, kag kung sinong ang dapat nila nga kwaon, kung ano dapat nila kwaon sa sulod sang ilang mga bulutuan. Apang tion sa emerhensya, lawas ang unahon kaysa balota. Of course, kabuhi gidya kay ang eleksyon niya, malanada. Ang kabuhi tiya isa lang. Magluwas sa mga bulutuan, may mga border control units man yung ginpahamtang ang Bacolod City Police Office sa mga nagkalain-lain nga entry kag exit points sa Bacolod. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.